Ang pagantos kag ang kalalatan wala kanahan. Matarong kag dautan wala pinilian. Apang ibagi diya kung may Dios kita. Kay may ara kita paliwansan kag may paglaom nga nagapaabot sa aton. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong host sa siniatong programa ang Pagtuon Subong diri sa Central Philippine Adventist College Media Ministry Department. Ari ang akong duwa ka mga guest, akong duwa ka mga resource persons nga pinagi sa ila makapadugang kita patag sining aton lesson. Permi na ninyo sila makita diri mga kauturan. Ari si Sir John Deloyd Coro, isa siya sang aton mga teachers labi na sa values and values education sa aton nga high school department, both junior and senior department sa aton nga academy. Siya man ang aton nga isa sa aton mga associate pastor diri sa aton iglesia diri sa CPAC. Sir John D, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw man, Pastor Montanyo. Kag sa aton man mga tigpalamati, kag nagkatanaw. Mayang adlaw sa aton natanan, kag happy Sabbath. Yes, thank you, Gidsan, Sir John Deloyd, sini nga pagbaton. Ang ikadwa na kung nga pakilala sa inyo mga kauturan, wala sang iba ng aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC. Wala, nasang damo pa nga kuskus balungos si Pastor Dr. Vector C. Montaño. Pastor, mayang adlaw. Mayang adlaw man sa imo, Doc Tomado, and mayang adlaw man, Brother John Deloyd. Kabay pa ang Diyos, magkapakamaayo sa tanan, labi na sa aton mga viewers nga padayon nga nagabantay sing aton nga programa. Yes, thank you again, gentlemen, Doc Vic and Sir John Deloyd. Sining oportunidad. Ari na kita sa leksyon 5 para sa January 27, tubtob sa Pebrero 3. Singing the Lord's Song in a Strange Land. Ang pagkanta sang kalantahon sang Ginoo sa mga duog nga diin kita mga dumuloong. Apang sa hindi pa kita magpadayon, ato ni dakuan na atong mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, ginoyari kami, nagapalapit sa imo, nagapasalamat nga ikaw naman, magaupod sa amon nga tatlo sa pag-discuss kag magagawa ang pinakamanami nga mga punto, masabtan, maintindihan sang amon mga kauturan Ginoo. Ginatugyan namon ini nga pagtuon, upod sa umpit kag sa possess ang balaan nga espiritu sa amon tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, akon mga bayon si Sir John Deloyd sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto makita sa Salmo 137 verse 4 nagambal diri. Paano bala ang pag-amba namon sang ambahanon sang Ginoo sa duta nga dumuloong? Yes, and that's correct. Paano naton maamba? Paano naton makanta mga kauturan? Ang kalantahon sa Ginoo kun ana kita sa iban nga lugar. Doc Vic and Sir John Deloyd,
ang kalantahon amo ang pag-ekspresar sa ngaton sentimento, sa ngaton kadalagan, sa ngaton kaperdian, sa ngaton kapipitan, kag sa aton gugma. Ginakanta naton. And ang salmo gani, ang meaning sinagani kalantahon hymn siya. Oh, so ang lagleksyon naton sa sininga semana nagahambal nga paano naton makanta ang kalantahon sa Ginoo kung nara kanta sa kapipitan. And that's the real score sa aton nga pagtuon sa ano pagid dokbik ang aton matalupangdan kag aton ginapaabot sa sining aton leksyon. Song in a Strange Land. Oh, tama ka, Pastor. Nga ining aton nga leksyon is about mga kalantahon ani. Remember, the Book of Psalms is a collection of poems or songs. And songs. Nga posible nga ginagamit ini sa mga Israelitas diri sa place of worship nila. Kag diri ang focus ang atong pagtuon ini nga mga kalantahon nga nagatudlo sa aton nga paano nila kantahon ini nga yara ang mga kapipitan sa aton kakabudlay ba lang ang kantahon kaya kung magakanta ako kung kanami isang ako nga balatyago no mudo nami pero ini siya medyo may problema sa kahimtang sang Israelitas. Nevertheless ginaamba nila kay pinaagi sini daw mapautwas nila ang ilang nga hibubunot sa Ginoo kag maibsan man ang ilang ginabatyag mo no kag amo na very open lang gid sila. Open lang gid sila kung ano ang ilang nga ginabatyag sa Ginoo. Ila gini na gina-expressar even sa ilang nga kalantahon kag ang Ginoo makahibalo sining nga mga emotions ang mga And that's correct. Yes, Jandi, ano pa ginang imo natalupangdan nga aton ginapaabot sa sining nga semana? Diri sa aton intro mga abyan no. Aton makita diri nga si Salmista David or the Psalmist naghambal sa diri nga how does one live a life of faith in a strange land? Nagpamangkot siya paano ang isa ka tawo magakabuhi sang kabuhi nga pagtuo dira sa dumuluo nga duta. So may pamangkot. So mga abyan aton initon ang subong nga leksyon. Yes. Mga utod aton dumdumon nga damo sang kaperdian ang naangkon sang katawan sa Ginoo mga Israel. Nabihag sila. Ginguba ang Jerusalem. Ginguba ang templo. Kaya daw amuni ang aton nga sentro karon. Ang Psalm 74 up to 77. Amo na siya. Sa aton nga Sunday Dokbi, ang question diri nga gin-allow sang Ginoo ini nga mga kapipitan sa iya. Ngati kabataan sila sang Ginoo, ginpili sila sang Ginoo. So ang pamangkot, why God allowed these things to happen? And it is more on theological question. Yes, can you elaborate a little bit? No? Yes, Pastor. Ining Psalm 74 and Psalm 79, isa ini ka mga buko mga ining salmo ini nga nagapaathag sang kung ano ang natabo sa ila, especially during the destruction of Jerusalem. Let us remember that yara sa Jerusalem ang templo sang Ginoo. Kung yara gani ang templo sa Ginoo, yara man ang presensya sa Ginoo. Presensya sang Ginoo. So dako gid ang ilang paghigugma singa doog. Apang diri naton makita sa Psalm 74 kag 79 nga mayara sang problema diri nga gin-allow sang Ginoo nga ining problema sang evil nga ma-destroy ang Jerusalem. Let us remember nga ining destruction sang Jerusalem ang aton nga lesson is a divine scandal. Imagine ang Ginoo nagpromisa sa ilang nga yara siya sa ilang nga tunga apang karon nawasak ni nga nawasak. Nga nawasak di na karon ang promisa sang Ginoo sa ila. So hindi lamang inihapak sa ila kundi hapak man sa Ginoo. Kag isa pa ini oportunidad man ini according to our lesson opportunity ni sa mga tawo nga heathen nation sa gwa nga biay-biayon gid sila. Biay-biayon sila tungod sining mga butang. Now ang question ka rin nga aman gin allow ini sang Ginoo nga matabo sa ila. Kung atong basahon ang rason theological reason sini bangod sa ilang sala because they have break the covenant of God so amo ning ang ilang mga maani and God allowed it also to happen nga ang iya man nga
ang iya man nga reputasyon ma-question man but God allowed these things para siguro sa akon man na ibalaan maka-learn man sila sang lesson, but the deepest reason for this I really don't Hindi ginatuman. Nga know. ang Ginoo ya gamanan ng Ginoo. Dayon itugutan niya nga ang mga ibang mga tao sa ibang nga nasyon magabiya ibe amo gali nang Diyos siling ninyo matarong kagagamahanan. Yes, Sir John Deloyd. Tsakto gid na, no, Pastor Tomado, kag mga abyan, no, nga ang sala gid ya may ara gid ya sing konsekwensya. Sa panahon sa mga Israelites, naguba ang ilang nga temple, napirdi sila sa mga giyera, kitungod sang ilang nga sala nga may consequence. So mga abyan, ang aton gid sala may ara gid sing mga konsekwensya. Kag you know what, as a church dapat aton ni hinumdumon nga maghalong kita sa aton nga mga binuhatan kay our sins, our backsliding, our evils can bring disrepute not only to ourselves but to God para man sa aton Ginoo. So mga abyan, dapat hindi kita ang maging rason nga masandal, matumba, madiskoryo ang aton mga isig katao. Yes, and that's correct mga kauturan. Sa aton nga presensya subong bala. Palangga kita sa Ginoo. Katawan kita sa Ginoo. We claim that we are God's people. Pero kung kaisa ginabiyay kita sa katawan, kung kaisa sunog aton simbahan, kung kaisa nagabinoksinganay kita sa sulod sang simbahan, hindi na naton malipod nga ginaalaw ni sang Ginoo mga kauturan. Of course, hindi ginaton matungkad kay bisan ang ngalan sa Ginoo natapakan sa sining mga sitwasyon. Apang Ginoo, apang mga kauturan, ang Ginoo ya dalom ang iyang mga punto. Nga kung kaisa hindi naton mahangpan, but yet God is always correct in His decision. Amen. Yes. Docs on Monday at death door. Ano naman sa Salmo 41. Ang punto diri nga ako nakita, Dok, nga ang hasta ang mga inosente madalahig. Ano ang mga why innocent suffer? Yes. Labi na ining makita nato sa Salmo 41, Yeah. Salmo 88, Salmo 102, ining ang mga suffering nga ginabatsyag nila, especially suffering from illness. Suffering from illness and death according to our lesson. So makita nato why innocent suffer. Nagaanto sa mga innocent, the fact nga nagasuffer gid man. Among gid na makita naton kung isa hindi nato may balan nga aman. Wala kita bala sang sabat kon nga aman ang before ka magpadayon kay ang konsepto ya sa mga Israelinon nga ang sala amo ang resulta sang kamatayon. Ti ang mga inosente nga wala sa nga ang may kamatayon. Yes, amo gani siya nga bangod nagasuffer sila, bangod sang ilang nga sala. So do kaya nga bala kay Job bala nga ginakusan nila si Job nga kuan may sala bangod sa ngay kay nagaantos si Job may kuan man may ara man sang kamaturan gamay nga kamaturan sa sinang aspeto. Apang ang tanan nga pag-antos hindi lang bangod lang sa sang sala o resulta ina sang sala kung kita man nagtugot sini sa aton nga kaugalingon. But the fact is that innocent is a suffering, no? Kung kisa sa akon lang dok kabudlay insindihon. Kabudlay explain ikaw kay bisan pa ang atong Ginoong Hesus, di ba? Ang atong Ginoong Hesus ako sa Kalbaryo nag-antos bisan wala sa sang sala. Bisan wala sang sala. So asang pangyari kita sa kalibutan, expect kita nga may ara gid sang pag-antos. Nga aman kung kisa hindi naton may balaan ang rason, but ang kanami lang sang salmis nga bisan wala siya nakahibalo, wala siya nakadawat sang sabat sa halin sa Ginoo. Nagpadayon siya sang iya nga pagtuod ra sa Ginoo. He take hold and trust. Kag pagsalig. Nga bisan hindi iya maintindihan, ara gyapon ang pagsalig. Kabay pa mangin amo man ang atpon. Yes, Sanjay Dyan. Pastor no mga abyan no diri sa aton nga Monday. May punto bala mga abyan nga ang theodicy bala ginatawag nga defense of goodness of God in spite of the existence of evil. So, ang kabalo mga tamabyan katungod sang sala. Kag nga ang mga maayo nga tao nagasuffer. Katungod nga siguro can inherit naton tong sala sinful nature. So, it leads us to sinful
doings. Kag hambal diri sang aton nga lesson, innocent people suffer. It's because it's part of life. Part of life na siya nga. Samtang kita star diri sa kalibutan, may ara gid sing pagsulay. We have to remember nga ang mga disciples, ang mga pioneers, the Waldensians, nagtindog sila sa kamatuoran, nagtindog sila sa Biblia. Even Christ himself suffered. So mga abyan, samtang nga ari kita sa duta, maka-experience kita sing kabudlayan, suffering sa aton nga kabuhi. Yeah, and that's correct. Mga kauturan, hindi ginaton malipod ya. Basta ari kita sa kalibutan, buhi sa tanasi. Ara gadi ang pagantos, both righteous and wicked. Kita nga matarong, kag ang mga malauto nagaantos. Pero ang kanami lang sa atong eleksyon, halin sa salmo, kay wala gid sila nagbiya sa pag-alagad sa Ginoo. Doc, isa sa mga sabat naton sa questions on suffering, ining ginatawag concept of great controversy bala. Nga may inaway halin sa may inaway between good and evil. Aton numdumon nga ang maayo amo ni ang grupo sa mga katawhan sa Ginoo kag sang aton nga Dios kag ang mga malaot sini amo ang grupo sang kaaway. Ang kaaway amo gid man ang nagdulot sang sini nga mga suffering. Yes. Okay. So this is a reality. A realidad ini nga aton nga gina-experiensyahan subong. So ako na kay balo nga matagaan ini sang kasulbaran sa panahon nga mag-abot ang Ginoo kag iya nga i-explain sa aton kung ano gid man ang reason kung why allow this thing to happen to us. Ang kanami lang Sir Jandy kag Doc Vic is that ang mga malauton kag ang mga matarong suffer. Pero ang kanami lang ya kung kita ara sa Ginoo kay may ginaptan-o kita. May ginapaabot kita. Kag doa muna ang naghatag sa aton sang courage to go on despite of the hardship, despite of the suffering. May paglaom, may pag-asa, may sunshine at the end of the tunnel. Kaya muna ang atong ginapaabot ang kabuhi nga walay katapusan. Amen. Yes. Where is God? Ano ang talupangdan nimo Sir John Deloyd diri sa atong Tuesday nga election? Diri sa aton Diyos din, no? Kay Salmo 42, Salmo 63, nakabatsyag dari ang psalmist sing wilderness life, isolation, feeling niya alone siya, feeling niya ginbayaan na sa sang Ginoo, feeling niya hindi ang Ginoo attentive sang suffer nga ginabatsyagan niya. Mga kauturan, naka-experience ina ang salmista. Same man sa aton mga kauturan. Gani ang solusyon lang sina, it needs or it requires divine intervention. Mga abyan, God's silence atong makita sa atong lesson nga ang kalinong sang Ginoo nag-lead sa salmista nga mag-examine sa iya kagalingon kag magbalik magpangita ngadto sa Dios. Kanami, oo. Gapanawag ka wala ka sang way ka sang mabatian nga sabat. Diin ka na. Diin ka na. Ti wala gid sa kasabat kasinggitan ka na. Do amnesia ang experience sang psalmist. Labi na si David. Oo. Yes, Doc. Nagabatyag gid siya mo kay ining apparent silence ang Ginoo, gaantos ka na. Ara na ang ginguba ng Jerusalem, gabi ay pagid sila, may malasakiton ka nga ginabatyag, you are in a strange land. Lord, where art thou, Lord? Diin ka man Ginoo, ano tabo sa imo nga man nagahipos kasi ni. So there is an apparent silence, silent in times of these problems. Pero ang kanami lang sini, ara ang psalmist, gapadayon siya nga nagapangamuyo sa Ginoo. And his prayer is always directed to God who is a silent God. So, do kabudlay, no? Silent na, no? Padayon ka mangyapon pangamuyo. Amo na makita nga, bisan pa silent na Ginoo, trust nagasalig mangyapon siya sa pagka-silent sang Ginoo. In his prayer, there is always a divine, a confession and humble petitions by the psalmist to the Lord.
padayon man gyapon uyat sa gahipos na yung mga tatay padayon man gyapon. Sige, bala kay hipos ka basta ako sige ang pangamuyo lang ko te. Kay gasalig ko sa imo Oo. May sabat gid man sa May sabat ng gano'n. Di kasing gindan ka na, tay, diin ka mo. Pero daw wala. Pero still, ang imo, ara gyapon ang imo nga trust. Pagsalig nga. Hindi gid kabayaan sang imo ginikanan. The same with God. Ti pareho sa ila naguba ang templo. Gindala sila sa strange land, sa Babylonia, kag sa iban nga lugar. Oh, dito sila, Lord, wala ka na diin ka to lang sa Jerusalem mo kadi sa amon ngari sa strange lands. Dawa mo na. Pero mga kauturan, ang dami lang kid sa aton. Kag ang sabat man sa mga salmista, si David kag iban pa mga kauturan nga nagsulat sa salmo is that He is the same God. Siya lang gyapon ang Dios. Halin sa una, sa panahon ni Moses, sa panahon sa mga ituhanon sa pagwa nila halin sa ito, He is the same still God. Nga muna, daw ara gyapon ang paglaom. Has His promise failed forever? Ari na Dok sa Psalm 77. Ano ni siya ang kanami Sa Psalms of Lament, Doc, it says, I cried out to you with the voice, to God with my voice, and He gave ear to me. In the day of my trouble, I sought the Lord. My hand was stretched. Kanami balay, this is a lament psalm. Nga bisan nagaanto sila, iyar agyapon ang promesa sang Ginoo sa ila. So sa sini nga Psalm 77, among panghakroy mga pag-antos bala sang salmis yara dara ilabi na sa ang iya nga pag-antos. This is very very intense ang lesson nato nagahambal that the psalmist moan, okay? Hindi lamang dara it's not only that bisan pa nagaantos ang ang psalmist diri apang padayon siya gauyat sa promisa sang Ginoo, especially ining God saving acts in the past. Amo ni ang iya nga kuan, amo ni ang iya nga ang iya nga ginahuptan lamang bisan pa ang atong lesson ga-insomnia siya hindi siya makatulog sa iya nga sa paghudumdum sa mga nag-agi sa mga kapipitan. Kapipitan. Hindi siya pero sa sina nga insomnia sa hindi siya katulog pero may ginadumdum siya. Ang ginadumdum niya amo ang mga naglalabay nga ginhimo, mga kaayuhan nga ginhimo sa iya sang Ginoo. So mo bala sa pastor bala kung may ara ta problema bala imbis magduel ta sa problema nga of course gina-express mo natong problema. Imbis magduel kita dira aton nga bantayan, aton nga una-unaon kung ano tong ginhimo sang Ginoo sa aton nga past life. Kag na amo na maghatag sa aton sang sang kusog, courage, paglaom nga ati nagbuligan ang Ginoo sa ako nga past life. Ano pa yan sininga adlaw nga gaantos ko. Mabulig man siya because He is always faithful to His promise to His children. Kag He is the same God. Kag ang Diyos siya, ang Diyos does not change. So He is the same God. Yes, Sir John Deloyd. Dari pastor mga abiyan, may namin dari nga punto no nga the psalmist refuse comfort from other people or from anything. Ang ginahulat nga comfort ang naghalin gid sa Ginoo, ang mahalin gid sa Ginoo. So mga abyan, guys, feeling natin abandoned kita, maka-experience kita sa mga sleepless nights, sungod sa mga problema. Pero mga abyan, aton namdaman nga God has 1,000 ways that which we know nothing. Ang Ginoo damo sa mga pamaagi nga wala kita sa nabalaan. Salig lang kita sa iya. Yes, and that's correct mga kauturan. Paano ka makatulog kung nagasakit ang imo dughan? Sakit ang imong kalawasan. Di ma-insomnia kagid. Pero ang kanami lang sinisang example kag leksyon nga makuha naton sa Salmo mga turan sa libro sang Psalms is that ay nga mga tawo sa unang nag-antos wala gid nagbiya ang ilang paglaom sa Ginoo because they believe
nga amo lang man sa gihapon nga Dios nga wala nagaliwat. Apang may mga panahon lang nga daw ara man siya pero daw wala sa gasabat sa aton. Ang Diyos lang makasabat siya nga ang way sa nagsabat mga utod. Okay, sa aton nga Thursday, Sir John Deloyd, lest the righteous be tempted. Ano ang punto diri sa Wibis nga leksyon? Oo. Diri mga abyan, no? Sini nga mga tion, ara sila sa Assyria, exile sila sa Babylon, exile sila mga abyan. Nakita nila dito sa Babylon nga daw, kanami isang kabuhi, isang mga pagan people daw. Successful sila. It seems that they are successful. The prosperity of the wicked. Tapos, isa pa gid mga abyan, gina-oppress nila ang mga katawan sang Ginoo, gina-despise nila ang Ginoo. May pamangkot sa ila nga ang amo ni. Mga abyan, kis maka pamangkot man kita sa nga ang mga tao sa palibot nga daw, makahambal kita nga daw, wala sing Dios. Successful sila. Yeah. Manggaranon kita. Tapos kita nga, nagmatuto, simba dito, nagaantos kita. Amon ang ila pamangkutanon. Mga abyan, ang ginhimo sang Ginoo, God led them into the sanctuary. Ang sanctuary amo na ang puloy-anan sang Ginoo. May kanta gani mga abyan sa Cebuano nga, when we forget the goodness of God, when we forget His sacrifices, bring us to the Calvary. Sa mga kautoran, idulong kita ngadto balik sa sanctuary. Yeah. Amo na mga utod, ang isa ka punto nga, ang iban barang nga mga religion nga hindi Kristowanon, ang ilaya Diyos way nagantos. Ato lang nga nagapungko gahulat. Nagapadakpo sang tiyan. Pero hindi nila ma-explikarya nga ang Diyos sa mga Christians nagparansang sa cross na imo nga slave. Do hindi nila maintindihan. Kaya mo man sa aton mga kauturan, do hindi man naton maintindihan nga ang mga dautan, ang mga hindi tumulo, prosper daw ara ang prosperity sila ng manggaranon sila kanami sa ilang pangabuhi. Whereas ari ang mga matutom daw hindi kani kakaon, daw hindi kani kabisti. Dokbek nakakainggit nakakainggit. Mas maayo pa. Kung na lang ta sa ila. Kung na lang ta sa ila. Kaya gaano man sila. Amo na tentasyon. Nakita niyo gid sa mga salmista kung paano ang mga wicked madinalagon prosper sa ilang kinabuhi. Apang sakto tong ginambal ni Sir John Deloyd nga nakakuha siya sa sabat when he entered into the sanctuary, because in the sanctuary there is judgment. May ara sang paghukom. Amen. Paghukman gid sang Ginoo. So amo nang ginhambal sa Salmo 37, dili ka those do not fret because of evil doer. Naghambal siya sa Psalms 37, to evil doer will perish. So amo na, because there is sanctuary, may ara sang paghukom. Ang Ginoo nagapungko gid kag maga-judge gid man sa ila. God will allow them to what? Allow them to prosper for a little while. Later on, paghukman gid man na sila. Amo nang salmista atong lesson nagahambal niya. Sa salmista may command diri sa ila, they need to trust the Lord, no? To do good, delight yourself in the Lord, commit your way to the Lord, trust in him, rest in the Lord, wait patiently for him, do not fret. Amo ni ang mga commands ang Ginoo sa ila. Diri sa Psalms 37, kung makita nila nga may ara sang ginatawag nga makita nila ang prosperity sang wicked, wala pa sa. Yeah, and that's correct. That's why bisan gani dito sila sa strange lands. Ila lang gyapon ginapang handuraw ang templo. Because there is judgment, there is may vindication. Nga kunara vindication. May vindication sa sulod sa templo. Nga i-reward ang mga righteous, ipanisan ang mga dautan, ang mga nagabiay-biay one day pariuman sa ila pagtanaw sang salom sa mga samtang galagas sila dito sa Red Sea na daw amo na ang ilang paglaom
nga bisan ara sila sa strange lands, one day God will redeem and give them vindication. Yeah. Ano pa gid ang imo madugang, Sir John Deloyd? Diri pastor no amo na gani natental sila no, pero mga abyan sa aton mga kabuhi matental kita no, makakumpara kita sa aton kabuhi ngadto sa iban. Mga abyan may ara sing famous nga saying nga it's better to suffer now and rejoice later Yes. pag-abot sa Ginoo than rejoice now and then suffer later in the lake of fire. Yes, that's correct. Yes, Doc. May dugang pagid ka. So amo na lang ng aton nga makita Andre nga ma-tempt gid kita kung aton basihan ini. Pero ang Ginoo naghambal sa aton nga we must look unto him kay siyang kahibalo sining butang. Hindi gid naton mahibal-an kung ano gid ang reason why he allowed these things to happen, but we believe nga ang Ginoo gid hustisya siya mo kay bala siya kung paano niya i-reward ang iyang mga katawhan kag punish ang mga daotan. Yes, and that's correct, mga kauturan. Ini nga mga eksperyensya sa mga salmuesta sang una, amo maning aton eksperyensya, amo maning aton kalantahon subong. Bisan ari kita sa kalibutan, but we feel that we are still strangers in this world. Nga man minority kita. Okay, kita nga mga matarong, kita nga nagalagad sa Ginoo, pila lang kabilog. I-comparar sa mga tao nga sa kalibutan, yet they are very prosperous. But the same, still trust in the Lord. Damo pagitan sa amon ni hatag apang wala ng panahon. Mga na lang ko sang last take ni Sir John Deloyd and then eventually si Pastor Victor. Mga abyan no, ang suffering is real sa aton kalibutan subong samtang kita naghulat sa iyang pagbalik. May mga uncertainty, feeling naton absent ang Ginoo nga daw hindi naton siya mabatsagan. Pero mga abyan, hambal ni Mrs. White, we have to summon all our powers to look up, not down at your difficulties. Then you will never faint by the way. You will soon see Jesus behind the cloud, reaching out His hand to help you. Kanami mga abyan, inang picture ba lang nga pag-abot sang Ginoo, makatindog kita sa pagbalik niya, kag mahambalan kita nga welcome home mga abyan. Amen. Yes, Sir Doc. Life is really strange, Pastor. Bangod sa katabo sa sining nga kalibutan. Sa masami gusto naton makahibalo kung ano gid bala ang sakto nga sabat. Gusto naton makahibalo sang sabat sa Ginoo. Ang Ginoo silent sini. Ang fact nga kita nagaantos sa sining nga kalibutan. Apang naghambal si Ellen White there is I would like to quote in Testimonies for the Church, volume 9, page 10. We have nothing to fear for the future except the Lord. Except we shall forget the way the Lord has led us and His teaching in our past history. Kung makita nato ini mga pag-antos, all we need to know is to look at our past history. Okay? Ang Ginoo siyang nag-lead sa aton, led sa aton nga life in the past. Amo magyapon siya bisan ka nag-antos kita. Kag amo man ni sa future, damo pa gid nga pag-antos. Amo man ni ang aton nga basihan kung paano kita makalampos because the Lord is always faithful to His promise. Yes, and that's correct, mga kautunan. Mga utod, hindi bala masaysay, tuod gid man, nagantos kita. Pero kung magapabilin kita, it pays, mga kauturan, ngara kita sa Ginoo. Kay one day, may paglaom. Ina sila hula na sila paglaom. Mga utod, ang aton lang gidyang nga, we look forward for that better place where we will dwell with God throughout eternity. Sa hindi pa si Doc Vic mga muyo aton closing prayer, salamat sining aton mga sponsors. Mark and Merrill Mendoza, John and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana Jet and Susan Caro, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Dr. Hevieso, Norvin and Rosalina Hevieso, Ido and Medon Vandes, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, Jimmy and Anili Trino and Anili Trino Perdido, si Pastor Phil and Marlene Peregrino, si Elder
Herbert and Evelyn Tamoni, kag si Marlubel Hirota Lurin. Salamat gid sa inyo pagsuportar sa niyaton programa ang pagtuon subong. Doc Vic, mga muyo kita. Amay namon nga yara sa mga langit. Madamo gid nga pag-antos ang amon na eksperyensyahan subong kaangay sang salmista. They are living in that strange land and we are also strangers in this land. Ang matuod namon nga puloy-an amo ang nga ikaw nag-aman sa ni ang puloy-an nga yara sa mga langit. Gani Ginoo, samtang kami nagahulat sining imo nga promisa. Nagakabuhi kami sa sining nga kalibutan nga may mga pag-antos. Nagapangita kami Ginoo sang kasulbaran kung sa mga rason kung nga kami nagaantos. Apang way kami makitaan Ginoo, we are experiencing your apparent silence. But in spite of this, Lord, nagapasalamat kami. Kay bangod sa amon nga pagtuon subong, amon nakitan kung ano ang dapat namon nga paghihimuon, ang eksperyensya sang salmista. Amo man ang amon nga eksperyensya nga kami magasalig lamang sa imo Ginoo, sa pihak sining mga problema. Magadangop lamang kami sa imo. Gani Ginoo, buligi kami, tagai kami sang gahom, nga padayon kami nga uyat dira sa imo nga mga kamot. Kay ikaw lamang ang amo nga buhi nga paglaom. Kabay pa Ginoo, nga ikaw mga bendisyon sa amon, labi na sa amon nga mga viewers sa subong nga adlaw. Sa ngalan ng Jesus. Amen.